Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, MGCQ sa Bacolod, liwat ginpalawig, tubtub Pebrero 28. Siyudad sa Bacolod nanguna sa Western Visayas nga may madamo nga kaso sa COVID-19 na record kahapon nga adlaw. Sa balita nasyonal, Department of Agriculture ginklaro nga wala pa sang bag-o nga variant sang African swine fever nga nakasulod sa pungsod. 12 anyos panubo hindi na pwede makapungko sa front seat sang pribado nga salakyan noong pisa Pebrero 2. Mayong aga Bacolod, may aga balugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Pebrero 1, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Good morning na sa aton dira nga mga naga-monitor sa Facebook, sa aton mga kaaksyon, especially mga kaaksyon naton bala nga yara sa luwas ang pungsod, kiti amo lang ning ila nga paagi nga maka-update man sa mga hitabo diri sa Bacolod, sa probinsya, kag sa aton sini nga pungsod, no, diri sa paagi sa aton nga Facebook page, no. So good morning dira sa kay migo naton One Ball Gallo sa Las Vegas, Nevada. Good morning dira sa imo migo. Kag kay Susan Jaime Allen, dira naman sa Houston, Texas. Good morning. Alex Montesa, good morning. Una-una gid. Edwin Escopel, classmate, good morning sa imo. Noel Amar, dira sa may Niagara Falls sa Canada. Marilo Kahilig, watching from Barangay 1A sa Banwasang, Manapla. Maayong aga sa imo, Marilo. Sa kay Felinora Oliveros, happy February kuno. Yes, happy Love Month. Ang akong pamilya niya sa Barangay Robles naga-monitor gid. Gina-greet naton dira ang Cortejo kag Oliveros family. Jocelyn Kalamaan, good morning man. Rodelyn Alvarez Bayabado. Sa kay Marilo Travilla Catinoy. Kag kay Dennis Richard Tibor Roma, ang aton nga presidente sang Energy Funds Club. Good morning dira si mo, Dennis. Emma Tubesa Aquino from Binalbagan. Evangelista Roland, ginatamyaw man ni Noel Omar ang iyang friend nga siya Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, USA. Good morning dira sa imo man, Ma'am Van. Jonalyn Grandia Postrano from Muntinlupa City. Sakay Maria Luisa Melos, Luing, good morning man dira sa imo. Alagad Kendry Heaven sa may Banwa sang Hinubaan. Good morning mga kay Mayor Ernesto Estrao kag kay Duff Anthony Reliquias sang Hinubaan. Junel Relor, mayang aga man sa imo. Kag of course dira kay Remia Garcia. Daw mo kami ni isang kapalaran sang migo ko to sa Las Vegas. Anyway,
Teresa Linaha Kayao, good morning. Sa imo. Dali lang. Di Anton Diaz, kay Roderick Tamises, Tamiyaw Iman Pamilya Tamises, dira sa Himamaylan. Johnny Alegria. Alegria, ni kung Aligya lang. Ginagreet niya ang family Aligya. Action doors, go. Yes, good morning man kay Kemer Archibal. Good morning kay Sir Noel Amar. Good morning, sir. Happy Valentine's Day man. Si Sir Noel Amar nagli sa Energy Fans Club mga group chat. Kibot ko ligadad lang. May comment ani nga si do ka familiar sang profile picture. Gali si Sir Noel Amar. So, welcome sir sa Energy Fans Club. Bongga may pa welcome kuya Blackson Boy. Anyway, happy birthday gid subong adlaw gali kay aton nya ka aksyon Miles Robles, action boy. Nagasaulog siya subong sang iya ka adlawan. Kay si Miles. Miles Robles, birthday Si ya? Myla, subong adlaw. Wow. Kay Barbarin Sukita, good morning. Ginagreet niya lang si Leia, niece niya, Melia Nestor, Tabilona, Merfe, Maria Luz, may lang pagbiyahe. Uy, halong gid sa nagabiyahe subong adlaw. Kay Aldri Dagia, good morning, Action Boy, good morning. Sa tanan niya tawo kuno sang Cabancalan City. Keep safe and God bless everyone. Si Crazy Maldits, Crazy, I'm sorry. Good morning, Bacolod, watching here in Qatar. Shout out lang kay Marivic Giconsilio nga gaobra sa Barangay Hall sa Mansilingan. Good morning sa imo dira sa Qatar. Kay Alagad Kevin Henry, good morning man. Kay Jason Tembrevilla Tupas ang hinubaan. Kay Felicito Pandaduyan, good morning. Dira sa may Magalyon naman si sir. Kay Marilo Travilla Catinoy, good morning ma'am. Kay Mian Mejorada, Mejorada family, good morning. Fernando Lombre, good morning. Liog tamyo kuno sanday Babe Jude. Ato, Alejandro, tanan sang Barangay Mambulak Silay. Okay, kay Carlos Sasota, good morning man. May lang nga pagpamati. Sige, thank you so much, mga ka-action. So, subo nga bula, action boy, love month. February na eh. Oo. Gusto mo i-countdown ta? Uy, countdown gid ya. Nakapaschedule ka na sa date mo? Wala pa. Wala. Pag ikadugutok, action boy ang tanan niya. Hindi ko mapaschedule ka na ya. Galing man. Sige. Sa imo restaurant ba lang pa-schedule kami to? Sa Bagutukod mga restaurant. Bagutukod nga restaurant. Ang ginatukuran lang yung vlog. Ang ginatukuran lang gani. O gaman eh. Standby na nga na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:10, detalye na sang mga balita lokal. Ginpalawig pa, tubtub Pebrero 28, tuig 2021, ang Modified General Community Quarantine Status sa siyudad sang Bacolod. Sa Executive Order No. 02, Series of 2021, ang ginpirmahan ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia, ginsaad nga magpabilin sa gihapon ang curfew hours sa siyudad sang Bacolod sumugod las 11 sang gabi, tubtub las 4 sang kagahon. Ang pagbaligya sang makahulubong ilimnon ang panugutan sa gihapon sumugod las 12 sang udto, tubtub las 6 sang gabi. Apang ang pag-inom sa ang panugutan lamang sa mga puluyan. Limitado sa gihapon sa 50% nga sitting capacity o kunang kapasidad sang lugar nga panugutan para sa pagtililipon. Nadugangan sang 28 kumpirmado nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas. Sa ginpagwa nga COVID-19 Regional Case Bulletin No. 310, nagpanguna ang syudad sang Bacolod nga may 13 ka mabago nga kaso sang COVID-19. Nagapangduha naman ang syudad sang Iloilo nga may 12. Ginasundan sang probinsya sang Guimaras nga may 2 kag Aklan nga may 1. Wala naman sa minor record nga bagong nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Antique,
Iloilo kag Negros Occidental. Wala man sa minor record nga nagtaliwan bangod sa COVID-19 kahapon nga adlaw sa Western Visayas. Ang Western Visayas ang sa karon may kabilugan nga 1,152 kumaktibo nga kaso sa COVID-19. Wala naman sang na-record nga nagtaliwan sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw, Enero 31. Sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 310, naka-record sang 13 ka panibago nga COVID-19 cases ang siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw, nga nagdala sa kabilugan nga 5,748 ka mga confirmed cases. Nagapabili naman nga may 184 ang na-record sa siyudad nga nagtaliwan bagod sa Balatian. 151 naman ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod katubtub kahapon nga adlaw. Sa iban nga balita lokal, nagapadayon pa ang search and rescue operations sa Philippine Coast Guard upod sa mga bantay dagat agon makita na dula nga mangingisda nga ginkilala kay Teodorico Castellano, 36 anyos, residente sa Barangay Miranda, Banwa sa Pontevedra. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay PCG Negros Occidental Commander Lodovico Librilla, ginpahayag sila nga ulihi nga ginreport sang pamilya Castellano sa PCG Pontevedra nga nadula ang ilang himata humalin pa sa nagligad nga Biyernes, Enero 29, 2021 matapos ginalegar naglumpat sa lawod gikan sa ginasakyan sini nga baruto. Base sa panaysayon sa makopdanan sang biktima, plano kuntani ni Castellano nga kuhaon ang galon sang tubig matapos nahulog sa dagat apang wala na ini nakabalik pa. Nagapanawagan man si Librilla sa posible nakakita kay Castellano nga gilayon ipalabot sa ila talatapan ang amo nga impormasyon. Nabungguan naman sa isa ka Nissan Navara pickup ang isa ka Isuzu Prime Mover truck sa National Highway sa kilometrahe 13.5 sa Barangay Talok, Siyudad Sambago sa kahapon sang aga, Enero 31. Nakaangkon sa kapilasan ang driver sa pick-up ang kilala kay Alberto Salvado, 51 anyos, pumuluyo sang Ungka 1, Iloilo. Kagang pasahero sininga si Nathaniel Principe, 44 anyos, pumuluyo naman sang Uzon, Masbate. Ang driver sa truck ang kilala naman kay Benji Noynay, 33 anyos, kag residente sang Purok Bateria, Barangay Floridel, Siyudad sa Sagay. Sunod kay Police Major John Joel Batus-Batusan, ang hepe sa Bago PNP, nagadalagan halin norte pasur ang pick-up sang nasugata nila ang truck nga nagliko. Padulong sa ila sinigid nga dalan, rason nga ila nabungguan. Dunga man ni Batus-Batusan. Ginkabig ang Nissan pick-up nga mo ang biktima bangod yara sila sa husto nga dalan na nga nagbangod siyang pagbalabag sa 4 ka linya sang dalan sa amo truck. Nakaangko naman sa jutay nga kapilasan ang masakay kag ginpangdala na sa Bago City Hospital. Gin-inquest na ang duha ka babayi kag isa pa ka lalaki nga gin-alegar tuyo kun tani mga awat sa North Wing sa isa ka mall sa Reclamation Area, Barangay 12, Siyudad sang Bacolod. Ang mga sospetsado ang matubang sa ikasong attempted theft, amo Sanday Denise Panibawan, 22 anyos, kay nagapuyo sa Barangay Palaka, Banwa sang Valladolid. Relin Salimbad, 24 anyos, nagapuyo sa Purok Pagidait, Barangay Talok, Siyudad sang Bago. Kag Joel Vargas, 27 anyos, nagapuyo naman sa Barangay Kaliling, Banwa sang Kawayan. Sunod kay Police Major Romel Sarona, ang hepe sang Police Station 1, ang tatlo ang akto nga nadakpan sang personnel sang mall nga nagkuha o kuntuyo nga ipagwa sa mall ang nanalisaring items nga ilabit-bit nga nagabalor sang 2,297 pesos. Dugang pa ni Sarona, bayaran kuntani sa mga suspect ang air pump sa counter apang natulupangdan nga bugat ini kag sang ginbuksan o kung ginbuksan yadto sa sulod ang mga items nga ilagin pang dasok. Palayag pa sang hepe, wala sa ila rogues gallery ang mga suspect ag posible subong palang nadakpan. Ang mga ini ang preso na sa Police Station 1. Samtang ginserbe naman ang search warrant sa isa ka 48 anyos ka persona kag nakuha ni isang armas lutang dira sa Purok Bino, Barangay Oringao, Siyudad sang Kabangalan. Ang ining subject sang search warrant ginkilala kay Randy Arpal, 48 anyos, pumuluyo sa Muan nga barangay. Si Arpal ang nakuhaan sang kalibre 45 magazine kag anong ka bala nga wala makalupok. Ang ining si Arpal sa karon o kung wala makapresentar sa dokumento sa iyas ning armas kag karon detenido na sa kapulisan kag yara na sa custodial facility sa Kabankalan PNP. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:17.
Department of Agriculture ginklaro nga wala pa sang bag-o nga variant sang African swine fever diri sa pungsod. Samtang 12 anyos panubo, hindi na pwede makapungko sa front seat sa mga salakyan. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Alright. Wow. Okay, good morning liwat action boy. Kag sa aton yung mga ka-action. Kay di na ko to gina gani man. Good morning kay okay. Doon na dula kuya Sa ko. kasi mo. Ari na. Iyaw ko kay damo comment action boy bidayo nagsululod. So do iyawan gid ko. Charot. Good morning kay Sir Noel Amar. Thanks kuno sa pag-welcome sa Energy Fans Club. You're welcome, kid sir. Ara And na siya, welcome ara na na siya. welcome ka, gid. Ara na siya, Oo. ara na siya. Ara na siya sa Energy Very Fans good, Club. Kay Alagad Kevin Henry, good morning man kay Sir Chief, Papa Bert, kag kay SM Ma'am Medalia Valenzuela Relado, kag kay Boss Armando. Sa tanan nga, pag action boy, Hino Banons, no? Tawag sila. Hino Banons, good morning. Kay Ma'am Ruth Kozawa, good morning. Alma Enriquez Alagon, good morning man sa Yabana. Kuno si Joselito Alagon. Salamat nga madamo. Watching from San Pedro, Laguna. Kag-ara na mo ihada action boy. Yes, oo. Aga pa ng Ihada bugtaw. mo. Si Hada Carol Montoya, no? Ara na siya. Mo nito from National Printing Office. Natabiyaw si Sivel Bambi Hestusani.
Bambi, good morning man sa imo. Erla Vega, Rod June Castillo. Tama nyo lang, happy birthday si Joshua Amoroso. Happy birthday, Joshua! Dunganay sila ni Action Miles. Okay. Robles. February 1, gid no? Yes. Juvie Sabido, sa family Sabido, kay Janice Ente sa Tabaw. Oo. Kay Renan. Balyadulid, no? Oo, Balyadulid. Meron man, Tabaw sa Balyadulid, sakto. Renan pa yung ngayong, good morning man. Ruth Kozawa, of course. Bebs Tordesillas, Joval Trinidad, Marie Antoinette Pilado, good morning man. Yunila Tarosan, watching live sa Purok 20, Barangay Alangilan. Philip Isulat, dira sa Buen Retiro. Robert Roma, of course. Sir Boy, nabatian ko ang voice mo. Mangkot ko kung ano ang title sang song. Okay. May ara pagid sa ang isa ordinary song, ang isa Afraid for Love to Fade. Afraid to love. Afraid for Love to Fade. Afraid for love to fade. Ah. Ay, bongga. Dami, ang anay. Duway ko na yaka, Hindi, Ano, batian ko lang imo nga, ordinary song. May Afraid for Love to Fade. Kabalo ka na, familiar ka na. Ang naka 1.5. Ang mga afraid Familiar ka na for sa love afraid, to fade. Sige, ipamatian ko na bikaron. Basta ang title, hindi lang ko guro familiar. My head's in a jam, can take a... Amo na sa Amo na afraid. sa galit. Oo, kasi hindi ko familiar ka na. Kaya tumagan ko 500. Charot. Si... Baka bala to. May pa-video pa ito pala sa action leader. Action leader, kaya ba yung video? Ganyan, Thank you, good Ma'am Van. Pero ito si Ma'am Van, sadya-sadya. Sadya-sadya Ano na yan kung magtililipon? Ginang energy. Gani, no? How I wish nga matapos na ng pandemic, makatililipon wala, no? Yes. Makatililipon ang Energy Fans Club, makapululi di sila ni Ma'am Van, Sir Noel. Sir Noel. Sino pa ganing man? Sino pa nadang... Sila ni Miss Jean Oy si Sir. Mga Correct. Singapore ni Selection Boy. si Jean Gali sa Singapore na? Okay. Sila ni Ma'am Liza Joy Amoroso. Dili lang na sila yan. Pero may isa ka bag ka na nga otap magkita. Ate, sige, standby! Sa mga balita nasyonal. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa Show Balitang Bayan numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:25, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpatag sang Department of Agriculture nga wala pa nakasulod sa Pilipinas ang bagong nga variant sang African Swine Fever nga una na nga na-report nga yara sa pungsod China. Suno kay Department of Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes, hindi makasulod ang bagong nga strain sang ASF sa pungsod bangod nga ginadublian nga makasulod ang fresh kag frozen meat, canned processed pork kag canned pork products gikan sa China. Nakalista na sa ahensya ang tanan nga lugar nga apektado sang bagong nga variant. Rason kung nga hapos may baluan ang ginalidan sang produkto nga tuyo magsulod sa pungsod. Duwa pan Reyes nga magamay lamang ang insidente sang ASF sa pungsod kag nagahuyang na ini. Sa piyak kabahin nagalaom naman si Reyes nga maganubo naman ang presyo sang baboy sa merkado sa mga abot nga adlaw bagon sila paabot nga imported pork gikan sa mga pungsod nga wala sang ASF kag subo man ang supply gikan sa mga lugar sa Pilipinas nga wala sang ASF. Dumilian na nga makapungko sa front seat sa mga pribado nga salakyan ang mga kabataan nga nag-edad 12 anyos panubo kag ginmando nga dapat mayara sang child restraint system sa car seats umpisa Pebrero 2 bilang kabahin sa implementasyon sang Child Safety in Motor Vehicles Act. Ang nasambit nga layi ang napirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte sa tupang Pebrero nagligad nga tuig. Apang nasaad sa layi nga kung ginadilian nga
o kung ginadilian nga edad ang may kataason nga 4'11", kag mag-usar sang seatbelt ikonsidera sang otoridad. Sulo kay Robert Valera, Deputy Director sang Law Enforcement Service and Land Transportation Office, nga tuyo sini amang masiguro ang safety sang kabataan sa mga aksidente nga mahimo magluntad sa dalanon. Ginklaro naman ni Valera nga sa pihak ipatuman ang layi sa Pebrero 2, hindi pa sila makapangdakop sa masunod nga 3 ka bulan para matagan sing ligwa ang patigayonon nga information dissemination. Bayon sa nagapadayon nga pandemya, pagkakasuna sang simbahan katolika sa Pilipinas ang arancel system o kung pagbayad sa mga pare sa ila sining serbisyo. Sa isa ka pastoral statement on stewardship, ginpahay sang Catholic Bishops Conference of the Philippines nga ang arancel system ang dapat na nga kakasun bangod mangin prejudicial ini sa mga pigado. Ginpatag ni CBCP President kag Davao Archbishop Romulo Valles nga ang fixed amount ginapangayo para sa serbisyo sang simbahan ang nangin balabag sa mga pigado para magbaton sang grasya sang Ginoo. Ang arancel system amo ang practice ang paghatag sang fixed amount sa simbahan para sa serbisyo nga ila ginhatag sa mga tumuluo. Abril 2019 sa umpisahan na ang pagkakasang arancel sa serbisyo sang pare sa pagbendisyon sa kagmisa sa mga patay. Ginpasiguro naman ni Senator Christopher Bongo sa publiko nga naga-double time ang gobyerno para liwat buhion ang ekonomiya, labi pa ang gin-report sa Philippine Statistics Authority ang pagsarurot sini sa negative 9.5% sa 2020. Ang pinakagrabe sa maragtasang pungsod umpisa sang 1947. Suno kay Go ang bugos nga kalibutan ang nabudlayan sa pandemya, hindi lamang ang Pilipinas. Amo nga suno kay Go nga siya kag si Presidente Rodrigo Duterte ang ginatinguan nga maresolba ang gutom nga resulta sa economic impacts bungod sa padayon nga restrictions bungod sa pandemya. Sa karon sunod sa senador amat-amat nga ginabuksan na ekonomiya kag ginagimo sa gobyerno ang tanan agud mabalik ang normal nga pagpangabuhi kag mahatag sa gihapon sa Pilipino ang promisa sang presidente nga mas komportable nga pangabuhi sa kada Pinoy. Nagpahayag naman si Vice Presidente Leni Robredo nga mas maayo kung batunon kapangitaan sang solusyon ang assessment sang Australian think tank nga Lowly Institute sa COVID Performance Index para sa pungsod Pilipinas sa baylo nga depensahan ang ginapatuman sa karon nga COVID-19 response. Suno kay Robredo, ang pagdepensa sa ginahimo sang pungsod ang nagpakita lamang nga kontento ng gobyerno sa ginahimo sini ka nagkakahulugan lamang nga hindi na ini magsanyog o kun mangin maayo pa. Nagalaom si Robredo nga pagkamaayuhon sang gobyerno ang ginapatuman nga mga tikang. Duha pa sa Vice Presidente, dapat magtuon ng gobyerno nasyonal sa COVID-19 responses sa mga pungsod agin palayag maayo ang nangintikang sa pag-away sa pandemya. Base sa COVID Performance Index ang Lowly Institute, ang Pilipinas ang may average score nga 30.6 kagyara sa ika-79 nga pwesto sa 98 ka pungsod kon COVID response ang paghahambalan. Sa katapusan nga Balita National, nagsugtanay na ang Bicameral Conference Committee para sa hagna nga Corporate Recovery Tax Incentives para sa Enterprises Bill. Suno kay House Committee on Ways and Means Chairman nga si Albay Representative Joey Salceda, natapos na ila pagtalakay sa nagkalaylaang nga version sang hagna. Pero managid lamang ang ginahulat, agud ini ang ratipikahan sa Kamara kag Senado, kag mapadala sa Malacanang para mapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Palayag ni Salceda, naglambot na sa 18 bilyones dolyares nga foreign direct investment ang nadula sa Pilipinas sa nakaligan nga 3 ka tuig bangod sa pagka-delay sang nasambit nga hagna. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Happy birthday, anay, kay classmate ko Lilian Bermudez dira sa may Melbourne, Australia. Happy birthday, Ma'am Lilian! Happy birthday! Happy birthday, Ged! Sakay, good morning, anay, kay Jutenia Sarmiento Puig Lazaro. Kay Rona Rehida Trava, good morning man sa imo. Yasa Kate Cardones, good morning. Kag si Migota na Neil Abordahe, bala niya happy good morning bro boy. Happy Monday, advance happy Valentine's kay partner mo Dorel. Ay nga ikaw lang yung tamyaw eh. Kasi wala, abya guro wala kaga-celebrate. Abya guro ko ka Valentine's siya. Akala. Boy daw ay niya ka Valentine's si Action Dorel lang aton nga tamyaw na. No, grabe. Sige. Kag sa tanan nga nagaupod sa aton subong aga Action Boy, dito sila may isa-isa kadamo Yes. sa ila. Kay Ma'am Annie Raffles dito sa may Japan, Miss Kelly Jelly, Robert Veloria, tanan-tanan di Action Damo, Boy no? ba. Si Dennis Richard Tiboroma ba si magsunggod. Budlay na ara siya. Nag-greet ko na sa aga pa. Aging greet mo na siya gali. Yes, of Okay, course. sige. Standby na kita mag-action sa Action Hatla. Ako na Action Report, second portion. Upod Action, Fred Salanga. Balikan naman kita sa atong dugang nga mabalita sa Action Balita Morning Edition.
Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.